Ini ang DigiCast Negros 10, ang nagapanguna nga mga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyari ng top story subong adlaw, Pebrero 26. Ginsugura ng demolition sa Manukan Country. 300,000 pesos ang reward money gintanyag sa makatudlo sa nag-Indian target kay TikTok. Victoria City, maga-host sang historic inaugural FIFA Women's Futsal World Cup. Dengue cases sa Negros Occidental nagsaka sa 421%. Kag sa good vibes, inasalan nagaserbi man sing iban pagid nga mga all-time Pinoy favorite dishes. Initalan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, Victoria City ang mag-host ang historic inaugural FIFA Women's Futsal World Cup sa siningan November 2025. Yari ang report. Nagligad lang ang simana sa nagpatigayon sang inspection ng katapos ang Federación Internacional de Football Association o FIFA sa Victoria City Coliseum nga napili mangin venue sa inaugural FIFA Women's Football World Cup sa November 21 asa December 7 sininga tuig. Sa ceremonial signing of the Hall and Host City Agreement sa tunga ng Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez kag PFF President John Anthony Gutierrez, malipayon nga nagpasalamat ang alkalde sa oportunidad para sa ginakabig extremely historic nga pagpatigayon sang nahauna nga Women's Football World Cup sa syudad. And I think saying it being extremely historic is still an understatement because this is the very first in the entire world that we are going to have the Women's Futsal World Cup. It's a leap towards the future of our city, our province, our region, and our country to be a premier sporting hub for the Visayas region. 16 ka mga teams na lakip diri ang gikan sa pungsod sang Brazil kag Spain ang magakompete sa prestigious event nga ginakabig ni Gutierrez nga mas dako pa sa nangin bantog nga Thrilla in Manila ang boxing event sa tunga sadto nanday boxing legend Muhammad Ali kag Joe Frazier. Gindugang ni Gutierrez nga mismo si Mayor Javi upod sa Victoria's LGU ang naninguha nga madala sa isa sang Negros ang international sports competition. And as the negotiations came across, I learned that they were more interested than any other place in the country. And fittingly enough, this is football country. So dapat talaga stars aligned dito natin gawin sa Victorias ang first ever FIFA Futsal Women's World Cup. Dungan sa seremonya ang pagtukod sang partnership sang Victoria City LGU upod sa Loyola Football Club nga nagatuyo nga mapasanyog pa ang hampang nga football ilabi na sa bahin sang grassroots development program sa probinsya. Sa number 9, 398 ka mga ballot boxes nga pagagamiton para sa May elections nag-inabot na sa Bacolod. Nakaabot na sa syudad ang 398 ka mga ballot boxes nga igatalana sa mga polling precincts sa May 2025 elections. Ginsiling ni City Elections Officer Attorney Revo Sorbito na natugyan na sa City Treasurer's Office ang mga ballot boxes kag mga paraphernalia nga kinahanglan sa PDDI. Hindi mapapatod ang schedule para sa delivery sa mga pagagamito naman nga automated counting machines kag mismo mga balota. Samtang padayo na masako karon nga pagpatuman sa COMELEC sang Oplan Baklas kaupod ang PNP, City Engineers Office kag DPWH sa pila pa ka mga lugar sa syudad. Kaina, ginusoy nila ang Burgos kag Circumferential Road para mapangkaka sa mga illegal campaign materials sa mga poste kag puno sang kahoy sa kilid sang dalan. Sa number 8, isa ka resolution na ginpasar sang Provincial Peace and Order Council nga naga-commend sang local government units sang Negros Occidental sa pag-achieve sang 100% high-performing Peace and Order Council results. Sa report ni Provincial Director Teodora Sumagaysay sa Department of the Interior and Local Government sa first quarter meeting sang PPOC kag Provincial Anti-Drug Abuse Council, ang Negros Occidental kag 31 ka mga local government units sa idalom sang probinsya ang may high-performing POC base sa performance audit results para sa 2023 na ginrelease ang 2024.
Sa muman nga pagsinapol din reports ng DILG nga 71 sa 601 ka mga barangay sa Negros Occidental ang 2023 Seal of Good Local Governance Passers. Sunod kay Sumagaysay, ang Negros Occidental na may pinakamadamo nga barangay sa Western Visayas nga SGLG Passers. Sang 2022, dugang pa niya, 8 lamang ka mga barangay sa probinsya ang SGLG Passers. Ang SGLG for barangays isa ka pamaagi agud to ma-assess ang performance sa mga barangay kag pamaagi man nga makakuha sang impormasyon nga sarang magamit sa policy program development sa local kag international government levels. Ini magsalakyan. Gani natalana nga magasugilanon si Mayor Albi Benitez upod kay Department of Transportation Secretary Vince Dizon para mapatod ang mangin kahimtangan sang transport sector sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Luwag sang alkalde nga masiguro nga mayara sang win-win solution in kaso magsulod sa modernization program ang katapos ng transport sector. Kabayan siya ginarecommend ang paggamit sang electric jeepney para masiguro ang income sa mga driver kag operator. Ginatanaw man sang alkalde ang iban pa nga pamaagi magluwas sa consolidation kag pagporma sang cooperative agud nga makapakigbahin ang katapos ng transport sector sa modernization program. Sa mga man si Vince Dizon, I called him, nagtawag siya sa ako, naniway kami nag-subtanize. So I will schedule a meeting personally to meet him, to update him sa atong status kag anong stand nato sa modernization. Sa number 6, pamilya sang college student nga napatay sa pagkatumba sang motorsiklo, hindi magpasaka sang kaso batok sa tiyo sang estudyante. Nagpadulong sa Moises Padilla PNP ang pamilya sang college student nga si Desiree Tadena para ipabalo nga hindi na sila magpasaka sang kaso batok sa tiyo sang ilang nga anak. Ini ang ginkumpirma sang Deputy Chief sang Moises Padilla PNP nga si Police Lieutenant Arnulfo Robles. Dugang pa ni Robles ginsiling sang pamilya nga hindi man hungod ang natabo. Damlag pa. Ginaligar sang tiyo nga nanaog lang siya sa motor para magpanghi sa makita niya nga may nagsipa sa motor nga ginapungkuan sa iya hinablos gani na tumba ini kag nalampos ang ulo sa dalan. Pero duda ang PNP sa iyang statement. Sunod sa pulis, posible nga self-inflicted ang natabo nga pagkatumba sa motorsiklo. Nakitaan nga may mga bagra sa kamot ang tiyo kag nag-ako man ini na nakainom sa matabo ang insidente. Pero bukas ang PNP in kaso nga magkambyo ang paminsaron sang pamilya sang biktima. Sa number 5, PDEA kag BGMP nag-surprise inspection sa Metro Bacolod Jail. Wala sang may nakitaan nga kontrabando sa ginpatigan nga Greyhound operation o surprise inspection sa Bureau of Jail and Management and Penology kag Philippine Drug Enforcement Unit sa Metro Bacolod District Jail Male Dormitory sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Nahibaluan nga ginpatigayon sang Greyhound operation kag drug testing sang tinilikdan nga Pebrero 17. Sa mga operation sa Lunes, gin-isa-isa ang mga selda kag gin-usisa pero nangin negatibo. Ginpaidalom sa random drug testing ang 46 ka mga lalaki kag napulo ka mga babayi nga mga personnel sang BGMP kag 140 ka mga persons deprived of liberty pero nangin negatibo ang nangin resulta. Sa number 4, 93.48% sa mga barangay sa Western Visayas ang drug-cleared na. Sa probinsya sa Negros Occidental, 83.19% naman o 500 sa 601 ka mga barangay sini ang drug-cleared. Sa reports ng Philippine Drug Enforcement Agency as of September 2024, ang probinsya sa Aklan, Guimaras kag Antique ang 100% drug-cleared. 99.59% naman nga drug-cleared ang Iloilo Province kag 93.45 ang Capiz. Sa report ni PDEA Negros Occidental Provincial Director David Maramba sa Provincial Anti-Drug Abuse Council kag Provincial Peace and Order Council, iya ginsiling nga sa karon nagapabilin pa sa Western Visayas ang PDEA Negros Occidental. Iya ginpatpat nga sa 31 ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental, 13 diri ang may 100% nga drug-cleared barangays na. Sa February 2025 naman nga report sini, may 29 ka mga barangay applicants
para sa drug clearing. Samtang, ang Iloilo City naman ang may 52.78% na drug-cleared barangays, kag ang Bacolod City may 34.43% drug-cleared barangays. Sa piyakabahin sa report ng PDEA, as of February 2025, tigayon sila nga naka-confiscate sa masobra 207 kilograms sang shabu sa PDEA kag PDEA PNP Anti-Illegal Drug Operations. Sa number 3, naglabot na sa 300,000 pesos ang reward money para sa pagtudlo sa persona nga nag-Indian target sa Aspin nga si TikTok. Ang tagiya sing ido nagsiling ay kaduwa na ini nga kabuhi ni TikTok matapos nga maipit man sadto sang salakyan. May report si Romeo Subaldo. Ini ang 5 ka mga Indian target nga nakuha nga nagaungot sa lawas ang ido nga si TikTok. Bisan na mo sini kadalag ko sa mga lansang kagkabilya nga may sarait pa sa punta nga natuslok sa iyang lawas, tigayon siya nga nakasurvive. Kaina sa one veterinarian animal clinic sa Bacolod, gina-laser ang iyang mga tinahian kag mga pilas para mapadasig ang iyang healing. Sunod sa veterinarian si Dr. Aaron Pabalan, ang iya na wala nga tiil amugid ang natamaan. Hindi man basta-basta nga mapangbutong ang mga Indian target kay mahimo nga maglala pagid ang mga pilas sang ido. Gusto ka nga mabalik kidaya ng iyang inang normal lang movement and function sa iyang kamot. Kay ang dalom ni Digo right? Yung meron siya naigugid ng iyang... Ang sa left yung kamot ito ka mo ng dalom daw. So naigugid na ng iyang yung meron sa biser. Iba medyo nabaw lang man, medyo dalam kamay. O daw direct siya tamaan. So mga gina-intensify ang iyang laser man. Kaya gina-rehab ka siya. Gina-therapy siya para liwat niya pa nga magamit ang iyang tiil. Domingo, sang madiskubrihan ni Lani de la Cruz nga may 5 ka mga India target nga nagaungot sa lawas sang iya nga ido sa Hacienda Puyas sa Barangay Blumentritt sa Banwa sang Murcia. Compound ang mga balay kag wala sa mga pader. Ang mga ido libre nga nagalayaw lang sa lugar sa sulod sang hacienda. Nakibot na lang si Lani sa makitaan sang Domingo sang gabi ang kahimtangan sang iya nga ido. Upod na sa tiyo, pabala ng gawing carbaw. Tapos, nakita na nasa sang tiyo na ako na may mga... Pagbalik niya, may mga Indian target. Ikaw Mm. sa nakita mo, may amo na lawas. Yung ano gano'n ko? Siyempre, sir, dumahibi. Kaya usan pigado lang kami, sir. Ang sapat naman niya, ginatipan man na naman. Hindi man na naman, sila kayo matipan, hindi sila blatudo. Kaya kulang man kami sa pagkaon. Para sa iya, ikaduha na ini nga kabuhi ni TikTok. Sang papi pa lang siya, nakasurvive man siya matapos maipit sa salakyan. Subong, liwat na naman siya nga nakasurvive sa ginhimo nga halit sa iya sa wala pa makilalaan nga suspect. Suro sa grupo nga Back Project PH, ang animal welfare group nga nag-rescue sa ido, nagdangat na tanan sa 300,000 pesos ang pledges para sa reward money sa makatudlo kung sino ang nag-Indian target sa ido. Sa idalom sang Animal Welfare Act of the Philippines, sarang mamultahan kag mabilanggo ang persona nga pamatud-an nagmaltrato kung nagsakit sa isa ka sapat. Sa karon, si TikTok magapabilin sa vet clinic para sa iya rehabilitation. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 2, 421% ang saka sa kaso ng dengue sa probinsya ng Negros Occidental. Samtang, alas 4 kontra mosquito ang ginpatuman man sa probinsya gusto mapamatukan ang pagsaka sa balatian dala sang labok. As of February 22, may 1,012 dengue cases ang Negros Occidental. Sa kasubong ation sang 2024, 421.65% ini nga nagsaka. Nagapabili naman sa anumang dengue-related deaths. Sunod sa Provincial Health Office, 11 to 20 years old ang age group nga labing apektado sang dengue. Sa siyudad sang Bago ang nagapabilin nga may pinakamadamo nga dengue cases sa probinsya, 209. Nagasunod ang La Carlota City, 74 dengue cases kag ikatatlo naman ang Kabangkalan City nga may 70 dengue cases. Ang PHO kadungan sa launching sang Lunes ang kampanya sa Department of Health kontra dengue ang naglibot sa mga talatapan sang gobyerno probinsyal sa pagpasiguro nga wala sang may nagapondo nga tubig. Ilagin check ang mga gutter, mga daan nga goma, mga container, mga botelya kagiban pagig nga pwede magserbe
nga breeding grounds ang lamok. Ila ginatutukan ang pagguba sa mga breeding sites ng lamok nga among nagadala sang balatian. Damlag pagin siling ni DOH Undersecretary Mary Ann Maestral nga ang Iloilo kag Negros Occidental Provinces ang pila sa mga probinsya nga may madasig nga pagsaka sang dengue cases. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros Island Region, demolisyon sa Manukan Country ang ginsugura na sa Bacolod. Pila ka mga tenants nagahulat nga ma-set up ang mga dugang nga mga tents nga magaserbe nga extension sa ilang nga mga baligyaan sa mall. Yari ang report. Nabungkag kag halos nagtapa na ang Manukan Country nga anay ginadagsa sa mga turista sa reclamation area. Lunsay mga nagapang scrap na lamang ang masako karon nga nagapang tipon sa mga baligya nga mga pagkabutang nga nabilin sa mga tenants. Ang negosyante nga si David Montoya nagaamat-amat naman sa pagguba sang iya baligyaan, pero masakit para sa iya nga makita nga wala na ang manukan nga iya nangin palang ngabuyan sa sulod sang 4 na kadekada. How many years bala kung nan taon-taon national heritage sa nimo ang manukan. So te kasubok kay ti amo na tabo wala ta mo ang kuan na lang ti batunon ta na lang. Nakasugod na operate ang bago nga baligyaan ni Montoya sa temporaryo nga manukan sa mall, kaupod ng pila pa ka mga tenants. Bisan paano nagapasalamat man siya nga natagaan sang oportunidad nga makanegosyo. Anay line man siya sang electric cooperative nga karon may kaugalingon na nga manukan sa isla sang Boracay. Tunda ko man nga bulig sa amo no kay sa unang daan ang renta namon kagamay. Sang time to de benepisyo na namon tapos nakapeskwela mga bata namon. Dara nagkala tapos kita mo man subong ang nagbululos puro bata. Sa manason nga sinimana magasugod na ang SM Prime Holdings Incorporated sa pagpangudal agud masuguran ang site development sa daan nga manukan. Napasirad na ang Father Ferrero Street. Pero ginaayo sa mga tenants nga mapahamtang ng dugang nga mga tents nga magaserbe extension sang ila baligyan sa mall. Ang problema dito, magulan, gaambi, tapos kainit-init, gidya, tapos ito medyo kabahagamay. So ato man to siyang ato na city engineer, so to may mga pan na to, may mga solutions man to din basa. Ginahanda naman sang syudad paagi sa DSSD ang pagproseso sa pag-cash out sa mga tenants sa mga napanagtag nga mga food vouchers. Nga ginpunduhan ni Mayor Albi Benitez, agud bisan paano mabuligan sila sa ila pagbalhin sa bag-o nila nga pwesto. Kag sa good vibes, paborito mo ang famous Bacolod Chicken and Asal pero gusto mo nga may iban pagid nga sudan nga ipares diri, may ara. Ato ni Baluon sa report ni Romeo Subaldo. May bisita ka nga gusto magkaon sa ang popular nga Bacolod Chicken Inasal. Inabala ang naga-aso-aso, ang saboroso, ang nagapanalupsop ang sabor sa kaunod-unuran sang manok. In short, hindi lasay. Pero gusto mo man, may iban pagid nga ipares diri nga sudan, parehas na lang sa mga bagong bakit nga talaba, gikan sa naga-init-init nga tubig, kag naga-aso-aso samtang ginalukit. Gusto mo pagidya, may sutanghon kay naanad kaya nga basta may kinananay, may noodles nga upod. Nagapanamkon kapagid sang manamit nga pork sisig. Ukon, crunchy calamares. Present initanan, kag iban pagid nga mga all-time favorite Pinoy food diri lang sa may Inasal de Ilonggo. Ang Inasal de Ilonggo ang located sa 27th Lacson Street sa Bacolod City sa may bangga lang sa tabok sang Rolling Hills. Kung may bisita ka nga balikbayan o kun afam, bisan pagani galing Maynila nga gusto mo patilawon sang manamit nga mga Pinoy food including inasal, pwede diri. May arasang alfresco dining, may air-conditioned rooms man. Kung may meeting ka mo or gusto nyo man sang little privacy para kamukamo lang sang imo nga pamilya, barkada o kun workmates, pwede diri. May packages sila nga consumable para sa mga small groups. Ari pagid, after mo kaon, kagusto sang imo bisita nga magdala pa uli sang inasal nga manok kay nanamitan gid sa. May naka-vacuum pack diri nga mga cook nga chicken inasal nga pwede ikarga sa eroplano. Pwede ipasalubong,
pwede dalon sa imo nga OFW family or friends kag i-freezer lang pag-abot sa iyang destination. Hindi man problema ang parking kay may malapad nga parking space. Kung naga-crave ka lang sang inasal o kung luyag mo lang gid mag-eat out sa Inasal de Ilonggo, hindi lang inasal ang ara. Madamo sang iban nga pwede mo pa i-order. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop, tamyo naton mga live viewers naton sa Facebook, si RF Diamond, mayong hapon. Marlon Sinota, mayong hapon sa imo, sir. Marcos Magelianos, may pa-shoutout sa siya nga hinablos nga si Gala Cagtaro. Galantaw man ko ng mga ginikanan niya sa Cavite. Kay Ma'am Jubea Janala, mayong hapon ma'am from Baguio City. Kay Hansley Mumbai, Jemema Danuka, sumuman kay Lloyd Navales, mayong hapon si imo, sir. Jessery Hevero, ari pa shoutout niya ang iyang mga himataman kaday Toto Sean Andre, kag sumuman kay Sir Nene Grande sang Moises Padilla, kay Romel Galio, Jocelyn Loquero, Mirna Clavel sang Payao Binalbagan, kay Maria Febaredo, Aida Palencia sang Taipei, kay Lindon Sulyo, Ray Tinosan, Hertina Pano, may pa-shoutout sa iyang anak nga si Gideon kag ang iyang daughter nga si Hope. Mayong hapon sa imo, sir. Gina Villanueva, sumuman kay Benji Amato. Kag amuyad tong top stories for the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.